Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanggat, karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 19 na, bulan sang Pebrero tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabahin sang probinsya sa Negros Occidental. Insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports, first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, binalbagan ginpanginbulahan ni Gobernador Lacson bilang Best People's Organisasyon nga winner sang Gawad Kalasag. Dua kasiparado nga kontrata sa tunga sa Bacolod kag IPM CDC talakayon sang konseho subong nga adlaw. 150,000 sang ginasospetsuhan siyabo na kumpiskar sang kapulisan sa duha ka persona nga nadakpan sa buy-bust operation sa siyudad sang Silay. Anay Chip Tanod patay samtang apo sini pilason matapos ginlutang ang ilas ginasakyan nga multicab sang motorcycle riding in tandem sa siyudad sang Sagay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpanawagan na sa apat ka grupo sa negosyante ang balanse patas kag timely nga deliberasyon sa mga hagna nga ginpasaka sa Kongreso angot sa pagrinyo sang prangkisa sang ABS-CBN. Sa Dewin Staple, ginpangabay sang Institute of Corporate Directors, Institute for Solidarity in Asia, Makati Business Club, kag Management Association of the Philippines sa Kongreso nga tagan konsiderasyon ang freedom of the press. Una dire, nagfile sang co-warrant to petition si Solicitor General Jose Calida batok sa Broadcast Network kagin pangabay ang Korte Suprema nga ibasura ang prangkisa sang among television network kag ang subsidiary sini nga ABS-CBN Convenience Incorporated. Sa karon, inarangkada naman ni Calida ang among television network. Gag order naman ang ginpalayag ni Calida nga hindi makahambal kontra ang among network sa gobyerno kag hindi makakuha simpatiya sang pumuluyo. Suno sa impormasyon, amo niyang pinakadako nga harassment sa hilway nga tag-waragwag. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Good morning, bilog gadak banwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa malaputan sa aton signal, karon nga kaagahon. Matulutugnaw, no? Ang kaagahon kahapon katamtaman lang, subong matulutugnaw, samtang ang aton patrol, padayo na, nagalagulad sa pila ka mga merkado dire sa dakbanwa sang Bacolod. Aber tukion ta naman, anano pila ang presyo sang nagapanguna nga mga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning sa aton mga suki nga mga luyag magpamalaklo no subong aga diri naman sa area sang Burgos Public Market, kampyon ang presyo subong sang isda. Action Fred, kunti kampyon ang presyo sang isda, nami naman ang presyo man sang karne subong. Action Fred, ang minota siguro subong pwede man ta sa baboy, baka kag iban pa nga karne. Action Fred, no? Pwede man. Oh, ati subong sini action na Fred diri sa JM ako na sa may Sunny Demandar, mga muni ang nagabaligya gid sang pork kag beef meat no, diri sa Burgos Public Market. Ati naka-plastar na tanan ang mga baligya no kung aga, and this time Action Fred, no? Available naman ni istorbohon ta makadelivery si Sir Jason. Kay subong plastar niya na subong diri. Action Fred, baka mo. Bang kampiyon ng presyo sa ang karne sa baka, oh. Baka subong si Sir Jason. Sir, pila subong ang presyo sa baka? Ang unod 280. Ang unod sa baka 280. 280. Magluwas sining unod sang baka 280. Ano pagit ang plastada sa mga baka subong Action sir? Ang lalagaon tag 250. 250. Magluwas diri sa 250 lalagaon. Action Alvin. Yes, Action Fred. Mangkot na sabi ko ta pilang lawas na ginalagari bala. Ano pila ning lawas ni ang ginalagari pala, sir? Ang kansi. Isa 250 man. That's yung price. 250. Ang kansi, ang ginahimo kansi. 250. 250 Action Fred, no? Kampiyon gini, 250. Please ka. No? Magluwas diri, may part diri, mga tulan bing pwede na kuan amo man ang presyo. Bunmaro. 120 ba per sa kabilog. 120 Action Fred, kuti kampiyon man, no? Kampiyon man ang presyo subong aga. Baka pa lang na, may pani baboy. O diri kita Action Fred, no? Baboy naman kita. Sir, ang meat ta subong pila? Ang aton nga unod baboy to isa 220. 220. Pero mamal niya, sir, pwede kayo presyo pasinubo-nubo, pwede man. Pwede ka po. Diri lang na yan, no? Sa Sunny Demandar, pwede ka kayo. Action Alvin. Yes, sir. Mangkuta siya pilang presyo sang ulot, diel, atay, kasudlan. Yes, diri kita. Ulo, pilang presyo? 160. 160 Action Fred. Ang tiil, Amo man the same price. 150 man, diri kita. Kasudlan, the best nimo. May paaman pa niya dugo karon. Ang kasudlan. 80 lang na ya. Wow, 80 Action Fred, pwede na. Kasudlan na, perpilya. The same na sila. Same na sila, perpilya. Ati, pwede man na yung paaman na, dugo. Pwede pa man dugo. Pwede man paaman Action Fred. Oh, by the way, spare ribs, subong tagpila. 220. 220 ang spare ribs, okay? Ang kondra pork chop ta. Parehas man. Parehas man. May kapanggita man diri Action Fred, atay isang baboy. Wow. Pila subong? 160 ang atay baboy. 160. Amo ni ang presyo subong sang atay sang baboy. Ti ano pagit ang pwede naton mo-offer sa aton mga suki magluwasin ning mga parts. Ti of course halos ta. Ay ang tais gali no. Ang tay kay arag niya ang pinakamit. Sa 220 na siya. Action Fred no. So amo ni ang pinaka latest subong nga presyo sang karne no. Wala sa karne sang ganding. Ay karne sang kanding gali. Kung may available ka mo? Wala, sir. Wala. Wala. May available nga karne sang kanding Action Fred na amin man tani siya no. Isa sa the best sang kanding Action Fred. Ang karne sini ba o Karne sang rabbit.
rabbit. Rabbit pa. Wala man. Balot ang karne sang rabbit, amo nang ginaduso subong sang departamento sang agrikultura bangod sang African swine fever dito sa Davao. Ti hindi to makaon na baboy kay perting pabalatian, nya ti ang pwede man baylo ang karne sang kuneho. Yes, Action Fred, no? Karne sang rabbit o karne sang koneho. Kaon na po sina once Action Fred, kampiyon man ang karne sang koneho. Galing kay diri sa aton, hindi available, particular diri sa Sani Demandar. Pero at least sa atong mga suki, luyag mo, bakalya baka, karabaw, kag karne man sang baboy. So ari diri Action Fred, no? Karne sa kabayo. Karne. Ay mo itong ginapangita ko kagina. Karne sang kabayo, meta. Wala li samon. Oo, pero may kabayo ka muli. Oh, may anak kung gusto, may kabayo. Oo, hindi ang ginamin ko, itong katulod si kabayo to. Si kabayo. Gintudlo to kagina. May kabayo ka mo, hindi, away kami di kabayo. Pero Karne sang pato ara. karne sang pato, wala man Action Fred. Oro sinini pato ara. Sinini pato, ari di, no? Sinini pato, ari di. Kagila to tembra pagsunod ta sa karniyan siling niya. Mga binata, singko karon na trabaho tanay kay gusto mo buligan mo ko para mas barato kay ikaw man yang taga-iyo. Sinini pa to Action Fred. Temprano pa to na ngape, no? But anyway, amo ni ang nagapanguna nga presyo subong sang karne sang baboy, karne sang baka diri sa area sa Burgos Public Market, particular diri sa Sani Demandar. Salamat sa imo, Jason, ha? Thank you, good, Sir Jason. Ang presyo subong Action Fred sang isda, kampiyon man subong, makon mo na ang marot subong nagdalaga na sa, o kung ang nagamboy na sa 120. Kunti kapon, marot 140, 160. Subong yan nagnubo ang presyo sang marot. Pang-gross gani Action Fred between 180 to 190. Ang bulaw Action Fred 140 per kilo. Naging katuan taman kagang iban pa diri ang presyo naman sang quandary Action Fred sang pila ka mga isda diri, particular ang tuloy 80 kunti kahapon 100 subong yan nagnubo gid ang presyo sang tuloy. So putsing ganon Action Fred madamo subong sang supply sang isda diri sa Burgos Public Market. Ina sa fish section pero diri sa meat section ati kampiyon man ang presyo. So muning sitwasyon diri, no? Sa area sang Burgos Public Market. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkulod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Komportable matinlo ang Life Extension Clinic. Sigurado maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sang ila produkto. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang silingon maayo klase na. Kay bisan sa iban nga pungsod, Amerika, ehemplo, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3, mabakal na sa tanan nga sanga. Sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. This
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Ang Philippine Standard Time, las 5:04 na. Aber, diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo. Binalbagan, ginpanginbulahan ni Gobernador Lacson bilang Best People's Organization winner sang Gawad Kalasag. Balita Kapitolyo. Detalye upod ki Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Lubos ang pagpangibulahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa banwasang pinalbagan matapos ini ang ginahingadan bilang isa sa mga tagdaog sa Best People's Organization sa 21st Gawad Kalasag na ginhatag sang National Disaster Risk Reduction and Management Council kag Department of National Defense. Ini ang paagi sa grupo nga ginatawag Kami Sonoy Incorporated gikan sa munisipalidad sang Binalbagan nga kahapon nagpresentar personal sa gobernador sa Kapitolyo Provincial sang ila sa ni Pasidungog nga naangkon ining Kami Sonoy nagakahulugan sang kami ang mabulig sa inyo sa ligan utod ninyo sa oras sang Ital-Ital Incorporated. Sila nagbaton sang 300,000 pesos nga cash incentive. Yan nga grupo ang ginapangunahan sang ilang four founder nga si Engineer Patrick Mabag nga isa sa mga nagperma sang Memorandum of Agreement sa Office of the Civil Defense nga ginrepresentahan naman sang Regional Office 6 Regional Director Jose Roberto Nunez. Yan ang ginparamahan niya kasugtanan may kaangtanan sa paggasto sang nabato nila sila nga insentibo para sa igalunsar nga proyekto. Si Governor Lacson isa lamang sa mga nag-witness sa sining signing ceremony na ginpatagayon sa Governor's Office sang Kapitolyo Provincial. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na malas Pinavoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural habon, wala sang ginsimpon nga chemical habon, puro-puro kag hindi makahalit sa panet. Amo ini siya, ang Santon Plus Herba nga habon, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Makabulig ini nga hindi magkurinot ang atong panet. Para sa hubin kag prisko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy Beauty, apor, double pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis, kamagubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page.
Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:07 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula 4:30. Una nga bula resulta 4 kag 30. Second draw, ikadua nga bula 21:13. Ikadua nga bula resulta 21 kag 13. Third draw, ikatatlo nga bula 34:8. Ikatatlo nga bula resulta 34 kag 8. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio Magkulong kag negosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalangnan malasi
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa... Time las 5:14 na. Aber, kapi-kapi kita na. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Sa may mga diabetes, patok gini ni. Kaya wala ini kalamay, natural sweetener lang. Makabulig palir to sa atong lawas kag paminsaron. Nagapangapid ang bugos ka pamilya, healthy pakamutanan. Kay sa Estados Unidos, sa mga scientifico gintunan ini, dito na diskubrihan nga kung berde pagkape, puwerte ka powerful sa natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen, loaded pa sang phytonutrients, ang panawag saya natural colon cleanser. Kaya kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. Pwede sa tigulang, pwede sa ginikanan, pwede sa kabataan, non-acidic, non-addictive nga kape. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na, ibalik tang report. Sa ngaton patrol, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, ining 29 anyos nga lalaki. Matapos nga ginbuno dira sa area sang barangay Kaliling, mga alas 8:30 antak na kagabi. Ang biktima diri kilala kay Lolito Pido, nagapuyo ni siya sa sitio Patol, barangay Kaliling, Banwasang Kawayan. Nag-abot diri sa Regional Hospital, alauna na sining nga kaagahon matapos nga ginbuno sa sitio Patol. Alas 8:30 kagabi. Ining biktima Action Fred ang nakaangkon sang pilas tugas ang pagbuno sa dalumbalas ang iya sini nga dughan. Nawala nga bahin sang iya sini nga dughan sa diin suno diri sa Iloy sang biktima nga si Manang Marlene. Nagalakat lamang ini sa dalan Action Fred ang ini nga biktima. Pauli na kontani sa ila sini nga puluyan dira sa sitio Patol. Ang natabalong ugaling kay tigid bantayan sa sining wala makilala nga persona kag ini siya ang ginbuno gamit ang kutsilyo. Sa dugang pagid nga balita sa banwa naman sa nga La Castellana, ginlabo man ining si Ruben Pineda, 40 anyos, nagapuyo ni siya sa sitio Sumpet, Barangay Manganoy. Sa banwa naman sang La Castellana, diin ini siya ang nakaangkon sang pila sa nawala nga bahin sang iya sining nga baga kag kamot. Matapos nga ginbuno sa sitio Mambangon, amo man nga barangay, sa diin ang biktima Action Fred, kainom ni siya, upod lang ang iya sining nga bayaw nga si alias Junjun sang natabo diri sa ulihi Action Fred, naglalisay ang duha. Raso naman nga ining biktima ang ginbuno sang iya sining nga bayaw gamit ang ining sanggot ba, sakit-sakit sanggot pa ba. Dugang pagid nga balita sa area sang area naman sang Banago, aksidente ining si John Christian Cusino,
Nagapuyo ni siya sa Purok Kasagingan, Barangay Banago, diin natabong insidente alas 6 kagabi sa amuman nga lugar. Kinapatihan fractured ang nawala nga bahin sang iya sini nga butkon. Nausunod diri sa biktima ang biktima action Fred. Nagtabok lamang sa dalan sang hinali na lang nga nabungguan sang salakyan nga motorsiklo. Amo ni action na Fred, no? Ang balita gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati hindi gid magkalipat nga ang Santon Plus Herbal Capsule kag ang Mighty TC. Isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkalot, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Resulta sa luto pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadaan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Santon Plus Herbal Oil, ang balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga erba. Mayo ini sa palanakit sang aton kalutalutahan, butod dyan sa kabataan, sakit yan, sakit puson, ibanyos lang. Ang Santon Plus Herbal Oil, epektibo kayo. Subakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan, sa tion sang pagkinanglan kag emergency inyo gid ini.
mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang luto, 3. Una kita, 658. Dako-dako na ang jackpot. 210 milyones. 210 million. Kombinasyon in any order, 47, 23, 31, 56, 42, 1. Resulta sang 658, 47, 23, 31, 56, 42 kag 1. Sa ilo kita 649, ang jackpot 15 milyones, 15 million. Kombinasyon in any order, 6, 24, 38, 18, 17, 1. Resulta sang 649, size 24, 38, 18, 17 kag 1. Ikatatlo, 642, ang jackpot 5 milyones, 5 million. Kombinasyon in any order, 32, 18, 6, 14, 5, 10. Resulta sang 642, 32, 18, size 14, 5 kag 10. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:24 na. Babalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid programs. Talbay. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y Samsan anong kaintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na, Santon Plus Herbal Capsule. Number 1, ini magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Ining goiter, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa. Kaysa una ining tumor, paoperahan ini mga goiter. Ang pagpaopera okay man, ugaling may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas iya ina tunawon. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Timing ining kulokambyo sa panahon, init, tugnaw, init. Hindi ka mo dali matapikan, trangkaso, ubo, sipon, hilanat, allergy, kon mabakod ang immune system, mabakod ang lawas. Pagi sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, wala ini nagabulag, gaupod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na, Balita City Hall, duha ka separado nga kontrata sa tunga sa Bacolod kag IPM CDC. Talakayon sang konsiho, subong nga adlaw. Balita City Hall. Detalye ni upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayong Action Fred, karon sa hapon pagatalakayon sa regular session sang sangguniang paglugsod ang pagabay ni Mayor Evelio Lonadia nga tagan siya sa otoridad para permahana ang duha ka mga separado nga kontrata sa tunga sa Bacolod kag IPM Construction and Development Corporation. Ini nga mga kontrata, Action Fred, ang nahanungod sa paghakot sang basura sa syudad kag ang pag-maintain kag pag-operate sang sanitary landfill sa may barangay Filisa. Ang IPM CDC among nagdaog sa damladlang bidding nga ginpatigayon. Ginpahayag ni City Councilor Dindo Ramos, ang chair sang Committee on Laws. Favorable, Action Fred, ang kontrata para sa syudad. Bangod parehas lang sa gihapon ang kontrata kag parehas man sa gihapon ang balayran sang syudad. Apisar nga nagasaka ang volume sang basura sa Bacolod City. Sa tiyon, Action Fred, nga maduso ang kontrata, ang syudad ang magabayad sa IPM CDC sang 164.9 million pesos para ini sa paghakot
pagdapos sa basura kag 79.6 million pesos para naman sa pag-maintain sang sanitary landfill umpisa Marso 1 tubtob Desyembre 31 karon nga tuig. Nakashape ang makulot sa ining kontrata tungod nga nag-increase ang number of na volume na na-collect siyang aton na contractor, yet ang aton na hinabayad sila, di siya yapon kay cleanup. Dapat yan si City Councilor Dindo Ramos. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bungod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahampang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Bato sa ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon
adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Time las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43 na. Diri kita 150,000 sang ginasospetsuhan siyabo na kumpiskar sang kapulisan sa duha ka persona na dakpan sa buy-bust operation sa siyudad sang Silay. Si Aksyon Eden Aboso may report. Aksyon Eden, please go ahead. Banyag Action Fred, naglamlat sa 50,000 pesos na balor sa ginasuspetsuhan Cebu ang na-recover sa duha ka persona sa buy-bust operation nga ginpatigan sang Silay PNP las 3 sang hapon Pebrero 18 sa sitio Cubay, Barangay Ginhalaran, Siyudad sang Silay. Ang mga suspetsado amo sanday John Galiano, 42 anyos, kag El Defonso Gargaliano, 19 anyos, tanan residente sang nasambit nga lugar. Na-recover sa mga suspetsado ang 14 tanan ka heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan Cebu, kag iban pang nga drug paraphernalia. Priso karon ang mga suspetsado sa custodial facility sa Silay PNP para sa nagakaigo man nga disposisyon. Ugari ang pag-inom sa DTX 500, kaya ang DTX 500 na may 3 ka anti-diabetic properties, charantin nga nagapanunggo sang glucose, bisin nga nagakontrola sang imong blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsules sa kada adlaw. Mas manami ini kung dunganan mo inom sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalanse kag nagapabakod sang aton immune system, ginakap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami man ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sa alivyo ang nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Mga balita halin sa Nogpo ang ka-action niyo. Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:45 na. Diri kita, anay Chief Tanod patay samtang apo sini pilason matapos ginlutang ang ila ginasakyan nga multicab sang motorcycle riding in tandem sa siyudad sang Sagay. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga action na Fred patay diri ang former barangay Tanod sang barangay Vito kag nagpapili man ni siya barangay Kagawad o galing na pierde matapos ginluthang kahapon sang riding in tandem dira sa National Highway sang barangay Poblasyon 1 siyudad sang Sagay mga lasing connection Fredo. Ginkilala diring biktima nga si Jesus Suico, 59 anyos, kag nagapuyo sa barangay Vito. Sa interview iya sa kay Police Major Antonio Benitez, hepe sang Sagay PNP, 3 ka mga anggulong ila ginatutukan karon. Una, amo ni ang illegal nga droga. Ikaduha, ang iya pagtrabaho bilang anay man nga chief sang Tanod kag personal abi action na Fred. Samtang ang iya sining nga apo pilason man nga karon stable naman ang sitwasyon sa hospital. May person sa interest naman ang kapulisan action Fred sinimaterial pero padayon pang ila maid-id nga pag-imbestigar. Ining balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, priso karon sa police station number 1 ini tatlo ka mga kalalaginan matapos na aktuhan sa mga pulis nga nagapanahor alas 2 antak na sa sinila mga kagahon sa dalan Adarna, barangay 16 diri sa siyudad sa Bacolod. Di ng suspect na riging kilala kanday Richard Del Castillo, 20 anyos, Lawrence John, 18, ini duha nagapuyo sa Purok 5, magsungay barangay 5 Airport. Ang ikatatlo nga dakpan diri action ped giging kilala kay Jesmar Villarin, 18 anyos, nagapuyo man siya sa Purok Bayanihan, barangay Takuling diri sa siyudad sa Bacolod. No, sunod diri kay Police Major Joel Sidel, ang hepe sa police station number 1. Ining duha action na Fred, rather ining tatlo, ang nadakpan sa mga kapulisan samtang nagapatigayon ang ila sining police patrol operation sa police sa barangay 16. Diin aktuhan sa mga ininga nagahampang sa bugoy ining tatlo action Fred. Aday Castillo, Lawrence, kag Villarin. Sa diin nakuha diri sa ila posisyon kag kontrol ining anom ka mga batat shell silbing amuni ang pinaka Q shell nila action pred plus ang nakuha man dirang isa ka plastic container and 148 pesos silbing bet money. Action Alvin. Yes sir. May ara na bag-ong mando ang mga kapulisan nga bisan ini balang mga namatyan nga gapanahor, pandakpo nila sila kay inadiskubrihan sa aton kapulisan na kung may patay abis sa isa ka barangay, galawig tag pila ka bulan niya, nga haya asang patay para lang mahampangan munti, madyong, kag iban pa nga panahuran. So, ang report subong nga ang kapulisan, mahimo nga mag-grade sa isa ka puluyan nga may patay bala nga tag 2 ka bulan niya, wala pa ginalubong. Grabe no? Sobra naman. Isa ka kabulan, grabe action Fred, no? Di kay ginabayran ni nasang nagamunti mong nyada lang na yung patay kay mabayad lang kami, sige lang munti, sige lang panahor para nga may i-cover up ka nga may patay ti kinanglan pulawan, kinanglan ti may huluang pagid. Na-diskubrihan sa kapulisan nga mudos ini sang mga nagapanahor kag naga-involve sa illegal gambling. Oh, grabe. Sobra na. Grabe action Fred, no? Kumakukun mo niya tatlo, tagduha ka bulan, pero may financier kali. May contact na action Fred, no? Punirari, sige, ini, kung lang imo niya tapni. Imo niya patay ni, kag pulawan ta ni, tagduha ka bulan. Piho na, kwarta na. Action na Fred sa dugang pagid nga balita sa station number 4, tatlo man ka mga personang kaladakpan sabay basta operation sa idalom sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office alas 2:30 na sinila mga kagahon sa East Homes 2 Starfish sa may Starfish ayon Starfish Street Barangay Estefania diri sa siyudad sang Bacolod. Ining mga suspect kilala kanday Richie Manday
alias Baboy, 39 anyos, muli ang subject sa bypass operation. Nagapuyo ni sa Action Fred sa Barangay Alhis, diri sa siyudad sang Bacolod. Dakpan man kanday Nevin Gavines, 32 anyos ang Barangay 27. Pelumino Cordoba alias Tisoy, 32 anyos ang Purok Boulevard, Barangay 14, diri sa siyudad sang Bacolod. Ining mga suspect, Action Fred, ang nagkaladakpan paagi man sa bypass operation nga ginpatigayon sa BCPO, particular sa City Drug Enforcement Unit led by Police Colonel Henry Viñas. Sa diin na recover diri Action Fred sa mga suspect ining 11 tanan ka mga plastic sachets ang suspected shabu ginabulubanta, mga 12 gramos nga may estimated market value ng 108,000 pesos. Na-recover man ang pila ka mga drug paraphernalia, kagsubong man isa ka unit sang motorcycle nga Honda RS, sirbi nga ginausar sa mga suspect sa illegal nga transaksyon. Umaning balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,